Ginapatihan nga mga politiko, mga dalago nga manegosante kag mga uniform personnel ang yara sa likod sang illegal quarry sa Kalinog, Lambunaw kag Duanyas. Sa interview sa Bombo Radio kay Attorney Cesar Manuel Buico, ang head sa Iloilo Provincial Government Environment and Natural Resources Office, iyagin pahayag gani mga impormasyon nga kabahin sang ilang intelligence reports. Ini nga mga ma-influensya nga tawo sa Nosea nagalakip sang Sangguniang Bayan member, landowners, katapos ang armed forces kag business owners. Sang Abril 29, nagpanigayon sang joint operation ang PGNRO, Iloilo Police Provincial Office, kag Mines and Geosciences Bureau apang napaslawan lang ang mga ini, bangod wala sila sa may naaresto. May naabda naman nga mga truck kag iban nga equipment, apang amat-amat na nga napaghimos. Nagapati si Buico nga mayara sa naghatag impormasyon sa mga tinaos ang quarry operation na rason nga wala nagmadinilag o nang nasambit nga operasyon. Sa subong parayon pang verifikasyon kung sino nagapanagiya sa nabilin nga mga gamit kag salakyan. Ginako naman ni Buico nga dako nga pagpanghangkat sa ila ang kakulang sang personnel, rason nga hindi Manila ma-monitor gid kag maaktuhan ang mga illegal quarry operations sa palibot sang probinsya. Reported kita and hindi after monitoring dito na confirm na may mga operation dito, so we kasama to operation with the provincial with IPPO ikato sa area. Pag abot sa Maribo, no, kin-verify kung may nag-operate sa area, dito nakita ang operate and dito resulot ang aton ng mga personnel. Fortunately, pag abot nato, nagpagawa na ang mga truck, medyo layo ang dalaganan. Nagagawa na ang mga truck, wala sa mga unod, and ang mga equipment nahimos na, nasungal ang tao sa site, kung kinapaon. So that's why kinapang-verify namon sa buong Nabarihan si Attorney Cesar Manuel Buico.